Duha patay sa separadong aksidente sa Dalan sa Pavia kag Kabatuan. Yaring balita nga aton gintutukan. Nag-U-turn ng salakyan ng ginamaneho ni Sir Mark Ferdinand Mirasol, 35 anyos, ang hinaligin bungguan sang nagasunod ng motorsiklo sa Bandak, Pavia. Bangod sa impact, patay ang driver sa motorsiklo nga si Efren Garcia, 31, sang Mandurriao. Naka-hospital arrest man si Mirasol matapos makaangkon man sang pilas. Patay ang driver sa motorsiklo nga si John Ian Estebas ang Don Lotero East sa Niway matapos mabungguan ang nasugata ang motorsiklo sa Banggit, Kabatuan kay inas ng kaagahon. Sa investigasyon sang Kabatuan PNP, naglapaw sa linya ang motorsiklo ni Esteba kag nakabunggo sa motorsiklo nga ginamaneho naman ni Justine Ariel Cordero. Ginatanaw man nga posible na payungan si Esteba bangod halin ni sa duty sang natabo ang aksidente. Nakaangkon man sa mga pila sa lawas si Cordero kag ang backrider nga si Allen Rosadales. Pilason ng driver nga si Roger Lazarito matapos matumba sa ginamaneho nga scooter sa Kamambugan, Tingle, Iloilo. Sunod sa kapulisan, papauli na kuntari si Lazarito sang nadulaan ni isang kontrol sa iya scooter kag natumba. Gilayon man siya nga gidala sa ospital. Balita halin sa probinsya sang Iloilo. Daran Marie Sarmiento, 1 West Visayas.